Drone plano usaron sa kapulisan sa probinsya sa ila operasyon. Sa balita national, total deployment ban sa Kuwait, ginpatuman, Senado pag-iimbestigahan kung ano ka-epektibo ang bilateral agreement. 44% sang mga Pinoy satisfied sa pagpangalagad ni Vice Presidente Robredo bilang ICAD co-chair. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ner. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:04, sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka 4 katuig nga bata matapos malumos sa Hacienda, Manila. 2, quarry site, Malugo River, Barangay Nangka, Banwa sang Ibi Magalona, santong Miyerkules ang hapon. Ang biktima isa ka lalaki kag nagapuyo man sa mga lugar. Sunod kay Captain Wilfredo Binoman, ang hepe sang Ibi Magalona PNP, nagpanghinaw lang ang mga ginikanan sa kilid sang suwa. Upod ang biktima, apang bangon mabaskog nga daludo asang tubig, ginanod ang biktima sa madalom nga parte sang suba. Doon pa ni Binoman, digintinguan sang amay nga luwason ini, apang wala na masalbar pa. Nagtingwa man ang Philippine Coast Guard kang mga rescuers nga pangitaon nini sang Miyerkules ang gabi apang napaslawan sila, rason naguntat sila sa pagpangita. Huwebes na sang aga nakitaan ang biktima nga nagalutaw sa tubig. Ginaplano ni Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo Director, Police Colonel Romeo Baleros nga mag-usar sang drone sa operasyon sa kapulisan sa probinsya. Ini ang nakita nga solusyon ni Baleros agud malikaw sa peligro ang operatiba sa mga lugar nga delikado sa ilang trabaho. Sunod sa direktor, gamito ng drone sa search and rescue, intelligence monitoring or surveillance kag advance nga pagpanilag sa lugar agud hindi mabiktima sa ambush ang kapulisan. Dugang pa ni Baleros na kumarang bulig sini agud masiguro nga madako pa mga target ng suspetsado. Naibaluan madamo na sang kapulisan ag nagkalamatay sa ambush sang sila ang nagaresponde sa mga tawag sang pumuluyo.
May pulis man nga ginaluthang samtang nagapatigan sa operasyon sa mga squatters area. Ginpagabalaot naman sang Bayan Negros kag Karapatan Negros ang damlaglang palayag ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga patyon ang sinuman nga involvado sa illegal nga droga kung hindi magkooperar sa kampanya. Sunod sa grupo, ang mga pahayag ni Espinido ay isa kapag lapas sa tawhanon nga kinamatarong kapag dula sa kinamatarong sang tagsa nga napaidalom sa due process. Ginkabig sang grupo nga isa ini kapatiman sang madugon nga riyon kag ginpahayag ang pagka-assign kay Espirido sa Bacolod ang magadugang sa launtat nga paglapas sa tawhanon nga kinamatarong sa Negros. Naibuluan si Espinido amo ang anay Chief of Police ng Albuera Leyte kag Osamis City sa dinduwa ka mga alkalde ng inaligar imbolbado sa illegal nga droga ang nagkalamatay sa operasyon sang kapulisan. Madumduman sa ginpatigan nga press conference, ginatagan sa ultimatum tubtub Enero 31 ni Espinido ang mga grupo nga nag-intra sa illegal nga droga nga magkooperar sa ila kag kung hindi siya na ang maghimo sang tigang angot sa amo nga mga persona. Nagalaom ang pamunuan sa Integrated Bar of the Philippines sa IBP Negros Occidental Chapter nga mapatuman sa kapulisan sa siyudad sa Bacolod ang nagakaigo nga due process angot sa kampanya batok sa illegal nga droga. Ini ang reaksyon ni IBP President Attorney Edmundo Jun Manlapaw Jr. angot sa damlaglang pahayag nga ginhimo ni BCPO Drug Enforcement Unit Head Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Suno kay Manlapaw, wala sang problema kung luyag sa kapulisan ipatuman ang lapnagon niya kampanya batok sa mga sindikato kasunod sa ultimatum nga ginpagwa ni Espinido apang dapat nga madula na ang issue sang planting of evidence nga masamig na legal sa mga nakaladakpan sa operasyon. Dugang pa ni Manlapaw, hindi man makapamaayon sa Bacolod ang ginhimo nga paglaragway ni Espinido sa syudad bilang Shabalay City, bawod mas labing maayo kung ginpresentar na lamang sinikuntani ang nagkaigo nga ebidensya kag ginbulgar sa publiko ang identity sini nga mga individual lagod malikuan ang issue sang prejudgment. Pina-prejudge mo na balang Bacolod ayon. Ang mas mayos na siguro action artist present siya na isang facts and figures and pakita niya sa public at kung matuod yun man i-name yung mga persons responsible magamit na due process sa pag-stop abuse ang drug menace ngayon Kabahin sa pahayag ni IBP President Attorney Edmundo Jun Manlapaw Jr. Ginatugyan na sa Bacolod City Police Office, National Police Commission ako na Polcom ang pag-imbestigar sa kaso administratibo sa mga kapulisan sa Police Station 3 nga sadto na palagyuhan sang preso. Sunod kay BCPO Director Colonel Henry Biñas, para wala sang matabo nga forum shopping, ihatag na lang nila ang ligwa sa Napolcom sa pag-usisa sang nasambit nga kaso. Duha pa ni Biñas, hatagan nila sang kopya ang Napolcom sa investigasyon nga nahimo sang Investigation and Detective Management Unit o kung IDMU. Ang BCPO hindi na magpadawon sang pre-charge investigation o kung summary hearing proceedings sa bylaw na Napolcom lang ang mag-usisa. Sunod pa kay Biñas, pabor sa BCPO nga Napolcom ang mag-auyat sang kaso administratibo para malikawan ang malisya. Una diligin pasakaana sang kaso kriminal infidelity in the custody of the prisoner, si Police Staff Sergeant Eric Olverio, nga among jailer kag Police Corporal Orwayne J. Nadado, nga desk officer sa Police Station 3. Negatibo sa ginadilian nga droga ang 98 ka miyembro sang Philippine National Police o kon PNP kag non-uniform personnel sang Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO. Sunod kay Major Edison Garcia, NOCPO spokesperson, ini ang resulta sa ginpatigayon nga sorpresa nga drug testing sa tung Lunes. Dugang pa ni Garcia, isa ini ka maayong indikasyon kag maayong imahen sa kapulisan sa probinsya. Liwat nagpahanumdum ang NOCPO nga bisan anong nga oras magapatigan sila sang sorpresa nga drug testing sa iban pa kapulisan kani dapat nga maghalong ang magpositibo sining drug testing ipaidalom sa confirmatory test kag kun liwat nga nagpositibo kasuhan gilayon sa administratibo kag mahimo pa ma-dismiss bilang isa ka pulis. Ini nga tikang sang NOCPO ang kabahin lang sang programang internal cleansing sang PNP. Sa mga dugal paginaton nga mga balita lokal, tub-tub karon wala pa makilala sa Police Station 4 ang 6 ka mga persona nga nagtiro ka nagpatay kay Barangay 2 number 1 Kagawad Romeo Canlas Jr. sa nga natabo ini sa Barangay 26 diri sa siyudad sang Bacolod.
Sunog kay Police Major Reynante Homocan, ang hepe sa Police Station 4. Wala sang direkta nga testigo nga nakakita sa may tsura sang persona nga nagtiro kay Kanlas bangon nag-bonnet inoy kag nagasuksok sang itom nga jacket. Sunog kay Homocan, may nakita sa isa ka CCTV nga SUV nga puti nga ginsakyan sa mga persona nga nagtiro kay Kanlas. Sunog kay Homocan, lantaon pa nilang iban nga CCTV malapit sa lugar sa din ginluthang si Kanlas. Nagapabilin gihapon ang anggulo nga droga ang motibo sa pagpatay kay Kanlas. Sunog kay Homocan, yara sa drug watch list sa Police Station 2 kag sa Philippine Drug Enforcement Agency si Kanlas. Dunga man ni Homocan, nagapadayon ng ilang investigasyon kapag tipon sa emerensya, agud makilala ang mga persona nga nagpatay sa Barangay Kagawad. Sa iban nga balita lokal, preso ang 5 kalalaki matapos madakpan sa bypass operation sa San Pension House, Barangay 4, siyudad sa San Carlos, Miyerkules sang hapon. Ang mga suspect amo Sanday Morris Mariano, Renante Lopez, tanan nagapuyo sa Barangay Palampas, Jesus Carlos Ejercito, kag Cristita Makmak, tanan nagapuyo naman sa Barangay 1 kag Charby Segovio, sang Barangay 6, siyudad sang San Carlos. Nakuha sa mga suspect ang 60,000 pesos nga balor sa ginapatihan shabu, drug paraphernalias kag mga cellular phones. Preso na ang mga suspetsado sa San Carlos Custodial Facility kag datalana nga pasakaan sang kaso. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasais 12. Sa ato naman mga ka-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas. Sis man na kuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi. Para nga hindi na sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Toserbe capsule inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Toserbe capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal naton sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernais at tubalan sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Toserbe capsule pwede na natin mapadeliver sa aton balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Total deployment ban sa Kuwait ginpatuman samtang Senado pag-iimbestigahan kung ano ka-epektibo ang bilateral agreement. Samtang 44% sa mga Pinoy satisfied sa pagpangalagad ni Vice Presidente Robredo bilang ICAD co-chair. Ang nagapanguna natin ng mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala
inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:19, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpatuma na ang total deployment ban sa mga Filipino nga nagatrabaho sa Kuwait. Sunod sa Department of Labor and Employment o Condole, ini matapos aprobahan sa Philippine Overseas Employment Administration Governing Board ang resolusyon angot sa total deployment ban sa Kuwait. Ginrekomendar ni Dole Secretary Silvestre Bebot Bello III matapos nagwa sa autopsy report sa National Bureau of Investigation nga magluwa sa pagpangabuso, sexually abused man ang napatay nga OFW nga si Jeneline Villavende. Sa separado pang autopsy report sa NBI, naibaluan nga missing ang internal organs ni Villavende. Madumduman nga una nang ipatuman ang partial deployment ban sa Kuwait sadtong Enero 2. Wala malakip sa ginpatuman nga total deployment ban sa Kuwait ang mga skilled kag professional Filipino workers nga nagabakasyon karon sa Pilipinas. Ini ang base man sa pahayag sa Philippine Overseas Employment Administration o kon POEA. Ginpathag ni POEA Administrator at Undersecretary Bernard Olalia nga ang sakop sa deployment ban among tanan nga household workers kag mga skilled kag professional workers nga bag-o lang na baton sa trabaho kag hindi ang mga skilled kag professional nga madugay na nga nagatrabaho sa among lugar. Madumduman bago pa o kung antis pa napatuman ang total deployment ban, nagpatuman sang partial deployment ban sa Kuwait ang gobyerno sa Pilipinas matapos napatay ang isa pa ka OFW nga si Jeneline Villavende. Nibiluan matapos ang autopsy nga ginpatigan sa bangkay ni Villavende, dito ka ginamend sang POA Governing Board ang deployment ban. Pag-iimbestigahan sang Senado kung ano ka-epektibo ang bilateral agreement sa Pilipinas sa Kuwait angot sa proteksyon sa mga overseas Filipino workers
matapos ang patay si Jeneline Villavende. Sunod kay Senador Joel Villanueva, magapatigayon ng Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources Development ang hearing sa masunod nga semana para talakayon ng 2018 Memorandum of Understanding sa tunga sa Pilipinas kag Kuwait. Si Villavende, ang 26 anyos nga Pinay OFW, ang ginkastigo tubtub mapatay sa iya employer sa Kuwait, kag nagapakita sa autopsy report nga positibo sa sexual abuse ang biktima. Sunod kay Villanueva, umpisa ang impirmahan ang MOU sa Mayo tuig 2018, nagnubo ang kaso sa sexual abuse, maltreatment kag contract violation sa mga Pinoy sa Kuwait. Sa piyak sa pagnubo sa mga kaso, sunod kay Villanueva, may pila ka mga amo sa Kuwait ang nagakontrol sa mga Villavende o sa mga Pinoy OFWs kangay sa pagkuha sa ilang mga passports kag travel documents o kung pagkuha sa ilang mga cellphones. 44% sa mga Pilipino ang kumbinsido sa performance ni Vice Presidente Leni Robredo bilang co-chair sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs sa ICAD. Sa piyak nga madasig nga panahon lang siya nagpangalagad sa mga komite. 49% naman ka Pinoy ang nagapati nga ginkaka si Robredo sa ICAD ang nagapakita nga hindi man dinalago ng away kontra drogas ang Duterte administration. Ini ang base tanan sa fourth quarter 2019 Social Weather Survey. Sa 44% nga satisfied sa performance ni Robredo, 14% diri ang very satisfied, samtang 30% naman ang somewhat satisfied. Ginpakita man sa survey nga ang 26% ang dissatisfied sa performance ni Robredo sa ICAD, 15% naman ang somewhat satisfied, 11% ang dissatisfied, kag 30% ang undecided. Samtang ginaduso naman ni Vice President Leni Robredo sa Philippine National Police nga sulbarahon ang vigilante killings nga ginapatihan, may kang tanan sa away kontra droga nga nangin kontrobersyal karon para sa gobyerno. Sunod kay Robredo, obligasyon sang kapulisan nga masulbar ang kaangay nga kaso. Ini ang inpalayag sa Vice Presidente sa nagtambong sa Forum on Community-Based Drug Rehabilitation Program sa siyudad sang Caloocan nga ginakabig hotspot sang Police Anti-Drug Operations. Matapos ang forum, si Robredo nga ginkakas bilang co-chair sang ICAD, 19 kadlaw antes akon matapos siya gina-appoint ang nagbisita sa Rehabilitation Center sa sulod sang Our Lady of Grace Parish Church. Ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang paghatag sang one-time gratuity pay sa mga job order kag contractual service ang gobyerno. Base sa Administrative Order o kon AO 20 nga ginpirmahan sang Presidente sa Enero 10, 2020 makabaton sang hindi magnubo sa 3,000 pesos ang naka-job order kag contractual service nga nagatrabaho sa 4 ka bulan kag umpisa ang trabaho sa December 15, 2019 tubtob sa karon. Malambot naman sa 1,000 tubtob 2,000 pesos ang makuha nga bayad sa mga naka-job order kag contractual service nga nagatrabaho sa gobyerno sang mas manubo sa 4 ka bulan. Nasaad pa sa AO nga kuhaw ng pondo sa maintenance kay iban pang operating expenses sang gobyerno. Ginkilala sang presidente ng dedikasyon kag serbisyo sa mga naka-job order kag contractual service sa gobyerno. Sa mga duga naton nga mga balita nasyonal, naka-record sa mga bag-ong kaso sang African Swine Fever sa 4 ka banwa sa Tarlac. Sunod kay Tarlac Governor Susan Yap, mayara sa mga baboy nga nagpositibo sa ASF sa Victoria, Capas, Concepcion, kag suman sa La Paz. Ginpahag ni Yap ng ipaidalom sa confirmatory test ang Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory ang ginkuha nga blood samples gikan sa mga baboy kag nagpositibo ini sa ASF. Sunod kay Dr. Maria Lorna Baculanta, Provincial Veterinarian, gininyo na niya sa Agriculture Officers nga patuman ang 1710 Quarantine Protocol. Ang mga baboy nga yara sa sulod sang 1 kilometer radius ng apektado nga lugar, ang patyon na, bisan pa nga ang mga baboy ang wala pa sang ASF. Ang mga yara naman sa 7 kilometers radius, ang ipaidalom sa surveillance, samtang ang yara sa sulod sang 10 kilometers radius, ang ipaidalom naman sa monitoring. Sa katapusan nga balita nasyonal, natala na nga magpadala ang Philippine Coast Guard kung PCG
sang dugang nga puwersa sa probinsya sang Batangas. Sunod sa PCG, Shen kung isa kagatos tanan ang ipadala para magbulig sa nagapadayon nga relief operation sa probinsya bangod sa pag-alburuto sang Bulkan Taal. Sakay naman sang 44-meter multi-role response vessel nga BRP Tubataha ang mga kinarton nga donasyon gikan sa China Coast Guard. Sa uli nga abiso sang PHIVOLCS, nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 4 ang Bulkan Taal. Action Radio Philippines Standard Time, last size 26, sa aton nga nagaproblema sa allergies. Ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, may mataas nga antihistamine properties. Ginapanubo sini ang histamine level sa inyong lawas para nga mag-control ang allergies. Sa mga pilas nga daw kadugay mag-ayo, makatol-katol sa inyong panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi isang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kaya Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ninyo mo-order online kag ma-deliver sa inyong mga balay. Paagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong News Team. Aksyon Dorel Cabato. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.